Isa naman ka lunok sa patsyo sang Bacolod ginakakulbaan bangod sang mga makahaladlok nga mga istorya gikan pa sang sadto. Yaring balita ngaton gin tutukan. Hindi ko sila magpati nung nakita ko. Baligaan mo na sa galingi. Sa sulod sang Burgos Public Cemetery, makitaan ang dumaan nga mga pansyon ngang iban gintukod pa sang malawig na nga tinion. Pero sa tanan nga rason sang kakugmat sa sulod sang lulubngan, ang ini nga lunok, ang labi nga ginakhadlukan. Nung tindoble ko di, ang mga amiga ko daan, hindi ko sila magpati nung nakita ko. Mamba sila nga, hindi ko mapati. Suno sa bata nga siyan yan, masaminiya nga makitaan ang mga elemento nga nagagwa sa lunok. Siyan yan ang isa lang sa mga bata nga ginapasuni, ginaengganyo sang lunok nga palapit. Ha? Hindi ko po ngabong. Ano ginabuhi ka? Sino to? Ano to? Nigo ka? Sa din kinigo. Pero mayo, wala ito. Ang bata ni Manong Edmond, ang kapila naman ginpakitaan sa mga malain nga elemento. Ini ang iya nga kahangawa. Kapabat kami sila nga, di sa mga gulpi na makuan yung mga balaybo, mga kuan. Ako ganito din ako, ba akong ganito subang magbubrang sa dulang gido. Sa una, dos wala man lang. Subong yan. Na mo magatabo sa bata o ganyan nga gintudlo yung may tao nga wala man sa tao. Muna doon ako, baan ako magbubrang gabi rin isa. Kung hindi, panitsit, may ngurog. O kung may mga tunog nga mabatian, gikan sa lunok. Lalaki, mga dako, Tapos? may mga burangos. Suno sa mga nakasaysay, ang ginatindugan sang lunok among ginlubngan sa mga namatay sadtong 1920s. Kay Burgos Public Cemetery, madamo sila nagakabatian, ang mga kabataan may nagakalakitan, mga nagkalain-lain nga elemento. Solusyon sang mga nag-i-start diri sa patsyo nga hindi kita kuno magdayon o kun magdiretso diri bangod sa mga amo nga tiyempo ila ginapaabot nga mas mangin makusog ang puwersa sang mga elemento nga hindi makitaan sang ordinaryo nga mga mata.